Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action at Patrol, magasunod sa dinig, lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado night, sumuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado night. Siyempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado night. O Sabado night. Sabado night, ito'y bigay sa akin. O Sabado night. Sabado night, cool na cool sa akin. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag palamati, region-wide mga palagad kita sa Nabilin. Isa ka oras, 21 minutos karon nga adlaw, Sabado night, hataw, Sabado edition. Petsa 31. Katapusan ining adlaw kag katapusan man ining petsa sa bulan sang Oktobre, buwas sa aton nga pagbugtaw adlaw sang mga santos, All Saints Day. Bulan sang Nobyembre, petsa 1. Sabado na mga edisyon sa inyo sining aparaton turan sirandan liwat na maraton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros.
aton sini matakal dulungan oras sa kagabiyon ng aton sini nga Patrol 3. Aton sini Nabara Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat gabantayan kag aton naman liwat gimolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa maulanon ka mabagyohon nga panahon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara sa Action John Diaz ka mag-responder back to back sa aton nga piloto sa Patrol 3 Nabara Patrol Action Nani Kirao. Opda maganda sa ato sila nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa ato nga IT expert Action JM by Kim. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Syudad Sangbago ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kirandan ang inyo sinialagad anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras 19 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Mga maninay kag mga maninoy, let me remind. Preparar. Ihada kag ihado. Preparar. Para ganar. Oh, ano pa ginahulat? Ballpen, lapis, kadto na sa kalendaryo. At ini naman ang numero. Pila na lang gani? Sirado 55 dias. Ang nabilin, inyo ginahulat, Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 62 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Advance Merry Christmas kag advance Happy New Year sa kay Kayan Mark Boscar. Kayan Mark Boscar. Advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Ha? Pasko ako ha. Heaven. Ayaw magkalipat ha. Ang malipat may guripa. Sa taran-taran naton nga maka-aksyon, whoever you are, wherever you are, kami diri inyo kapamilya sa Action Radio Bacolod dungan nga nagasinggitam malipayon nga Pasko kag mahamo ngayon nga bagong tuig. Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines Star Time alas 9:44 na. O sa aton nga maka-action again, let me remind abiso, warning sa aton nga mga tagparamati, mabagyuhon ang panahon, bagyo Rolly, nagaranda din na sumong dito sa Bicol region. May mga storm signal na naging paidalom ang aton sininga pag-asa. Sining bagyo nga si Rolly. Ang Western Visayas makaangkon gyapon sang maulanon nga panahon.
So medyo halong-halong lang kita ha. Ulihi nga nasiplatan sang Pag-asa ang bagyo nga si Ruli, 280 kilometro east-northeast sang Birak, Catanduanes. Nagahulag ini siya west-southwest na may may arak kada sigon nga 20 kilometro. May dalang hangin 215 kag may pagmulumadlos nga nagalabot 265 kilometro por hora. Forecast position sa Pag-asa sa sulod sa 24 oras. Buwas sa hapon, ang vicinity sang bagyo makitaan sa Pagbilao, Quezon. Pagkatapos ang 48 oras sa Lunes, makitaan naman ini siya sa west sang Iba, Zambales. Within 72 hours sa Martes, makitaan naman ini siya sa west sa gihapon sang Iba, Zambales. Pag 95 o 96 oras sa Miyerkules, makitaan ni siya sa west sang Central Luzon. Ari ang pinaka-latest pagi nga nakuha naton ang Western Visayas posible mapaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 and number 2. Signal to sa northern portion sang Antique, Pandan, Libertad, Caluya kag northwestern portion sang Aklan, Boronga, Malay, Nabas, Ibahay. Sa tropical cyclone wind signal number 1, portion sang Antique, amon ang Sibasti kag Kulasi, rest sang Aklan, northern portion sang Capiz, Hamindan, Mambusaw, Sapian, Ibasan, Roa City, Panay Pilar, Sigma, Dao, Panitaan, Pontevedra, President Roas, kag northern portion sang Iloilo. Daladara ang Carles, Balasan, Istansya, kag Batad. Amoy ng additional information na nakuha natong gikan sa atong sining PDRRMO Information Center. Naging release diri sa aton bag-o lang gid. So sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-star, although nga kitaya sigurado maulanon gyapon ang aton nga panahon, pero layo tayo sa delikado. Pero amo na siling ko hindi lang ta magsaligid kay sa nasiling taya maulanon gyapon ang aton diri panahon, especially diri sa Bacolod kag Negros Occidental. That's why sa mga nag-star sa pangigaron sa aton baybayon, sa pangigaron sa aton nga mga suba, sa muni nga mabagyon nga panahon, gina-remind namon kita kamo nga mag-aligmat lang. Kaya basi bila gulpin na magsaka tubi sa mga suba bla naton di. Plus, sa mga balay nga sa kabukiran, ikawan tagid kagulaligman kita sila tawag nga landslide. Muna gani nga siling ko permi, basta may kalamidad, alerto 24 oras. Sa mga nagabiyahe pasubong, pag may mga ruta nga malayo-layo, hinay lang ang pagdaraga sa sarakyan, ha? Madulo-danlog, atong dalanom, akon kaysa, amo ini ang ginahalinan sang aksidente kung hindi kita maghalong sa amuni nga sahi sa panahon, mabagyuhon nga tiyempo.
Okay? Magluwas nga baha-baha ang inyong ulo aligmaton. Ulo aligmat mga muskawatan. Kaya mo na yung maulanon ka matugnaw nga panahon. Nangin serbi ini nga paborito sa mga kawatan. Amo na nga ulo aligmat kita kung oras man sang mabagyuhon nga panahon sa mga kawatan. Ayos! Sila lamang ina sa mga advisory nga masami naton gina-remind ang aton nga mga kaksyon sa muni nga sahi sang panahon. Si Mr. and Mrs. Ed Lumugdang da ga paurok-urok na sa aton sininga palatuntunan. May gabi dila kay Mr. and Mrs. Ed Lumugdang naga paurok-urok siya. Amo man si Yanson Lamis Irene naga paurok-urok man. Mr. and Mrs. Norman kag Morina Alvarado nagapaurok-urok gid sa aton sa mga gabi. Ang mag-asawa nga si Toto Norman kag si Inday Morina Alvarado. Dira sa area sa barangay Pahanokkoy. Ayos! Ang una nga bahin sa aton sini nga pagpagalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pabakod sa aton nga immune system.
Pechay, good evening pare. Sherilyn Oro Javier, ara na siya. Gapa urok-urok na. Ayos, ayos. Kamiyata man dira si Engineer Nonoy Galunan kag si Ma'am Julia Mandres sa All Sector Industrial Sales Kabangkalan. Ang mapisan kawarding nga LTO Chips ang Makulod, Mr. Rioben Tampos, may gabigid. Rogelio Toto Catalbas Jr., misis siya kabataan niya, migo namon, puno-runo ka pa urok-urok daw. Mr. and Mrs. Joseph Kajuli Chua, sakay Mr. and Mrs. Manuel Ku and family there sa may area sa Silay. Sakay Maninoy, Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family. Sakay Mr. Roger Montalvo and family. Sakay Toto Chong, sa Paul Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching. Manina Estancia mo, may kagkaloy bibidor. Dira sa Rosario Heights sa Division, sa Barangay Takuling, ara na sila. Gapa urok-urok na. Sir Edwin Pineda sa New Jersey, happy listening. God bless. And advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Kay Sir Edwin Pineda. Engineer Arthur Normandy and family, happy listening dira sa Takuling. Ayos. Sige. I-check na rin ito sa nga Patrol 3. Mato na bara Patrol. Nasubong sige pang tiyog na Action John Diaz. Si Tomas Branyola, mayang gabigid, kay Jeneline Banduha. Ayaw lang dara nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sakay Toto Rayjan Tan Villalona, dara sa Barangay Purisima, Manapla. Tambiyan lang si Dennis Richards Tibor Roma sang Energy Fans Club. Bahong paurok-urok ito. Ay, puwerte Action Eric on board Hino Delivery Van going Iloilo via Dumangas. Okay. Drive safely lang Toto Jose Heherson Lapinig Junio. Sa Nara Kawayan, ara si Nineta Baulo Valdez. Salamat kita. Ara na si Action dyan. Check ta. Sitwasyon sang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Action dyan diya sa Patrol. John, good evening. Mayang gabi, Action Eric. Mayang gabi sa tuturan nga mga ka-action. Ang Gayom Patrol. Gayom ka. Kay Gulpi na kami gistorya. Action Jantis kami. Kina pa ko para wood. Gani, kay ito ka, lami kay bago ginamala, kita rin akong biyong bus, bala ka syudad sang Bacolod. Oy? Naglabay tubang namon. Okay, karon nga gabi, ang patrol live kami diri mismo nag-report sa may bahin sa Bacolod City Government Center. Okay. Kay bago lang guro tapos ang programa, dito nila ginhiwat karon nga gabi. Okay. Kay dumayari diri Action Rec nga Thanksgiving program sila para kay General Mel Feliciano. So, nakita natin din sulod, dalagano na lang full of picture naman lang din sila. Okay. Tapos sa pusagin man ang ilang programa Action Rec. Kaya kaya mga ito kayo na, nakita natin nga may bus ka syudad and then Rabi nagasunod ang iya ka mga medical teams kag DRMO, mahimo may nag-abot na naman siguro Masugato either naman? LSI na o kon mga OFW ba lang? Masugato naman? Nakaabot na kay nag-hazard na sila. Okay. And then diri na sila nagpasulod sa may NZC area, no? Oo. Ginawla to lahat kung diri bila sa tubang sa Panasapik sila madiretso kung digto lang sa may EOC ito lang nila sa may Emergency Operations Center o kung sa siya kadiyam o ito nga satellite office sila nagdiretso Action Eric, no? Tigiri, karong nga gabi sa gihapon daw din sa lakyan ho nagahinulat, may police madali naka-on standby. Okay. May mga personnel pa kay wala na kita nakasulod dito mismo sa may lobby bila kita sagwa. Pero kung makita naton diri damo umana may nabilin no karon nga gabi diri sa area man mismo. And then yung nagko pa nga lakyan may muuguro pakagwa guro si retired General Military Sano bisan pa ang
mga opisyalis sang syudad sang Bacolod kay kadamo pa sang tao sa sulod nagpatay mga salakyan sa gwa karon nga gabi. Pero isa lang tumambas sa tumaka-aksyon, yari ng bituon karon nga gabi. Ay, Jan, Ha? patay gali si James Bond, no? Huwag ko kayo binuwa? O, si Sean Connery. Sino na sa ngalan niya? Si Sean Connery. Sean Connery? Oh, si James Nang, Bond ba? Ano? Si James Bond ba? ko na mo na? Si James Bond pala. Ay, hindi ko niya nga mga, abi, kay inyo na nung nani, mga Napatay siya sa edad ng 90. Anong ngalan niya na? Si Sean Connery. James Sean Bond. Connery? Oh. Sean Connery. Oh, siya ni ang kwan, siya ni ang original nga James Bond. Dead sula? Gali kayo mo yara pag iniban ko James Bond, gali mong. Kaya ka mo na ganun balinong nanay mo, James Bond? Sino pag ni James Bond daw? Sean Connery? Sino pag Kadamo. Dali puga ang ulo mo. Kadamo, action dyan. So daw, Damo, James Bond. Oh. May singer? Wala. Artist lang. Artista lang na si James Artista Bond. na siya. Okay, sige. Hindi ko sabihin, hindi ko sumatsura ako ng tsura na James Bond. I-research ko na, be. Gani. Kung ano po yung information nga ina, no? Sige, pero dyan ay kanay, bayan nga na si James Bond. Nakita ito, patay naman to. Bayad sa Kaya ano may sugat to? Sila ba? Subong na sugat na? Nasugat na guro, kaya rin Ano sa kanila? Barko kung aeroplano? Ha? Barko kung aeroplano? Most probably, aeroplano, guro. Kaya kinadamo, biga sinumbalik pa airport lang aeroplano. Oo. Diba si aeroplano, ginman action erect, no? Namo gina, basta bukas na, bigag daw matamat, nagagalog-galog, tiban, guro, nagingagaw man pa uli, ang mga wala trabaho, tumlang sa Manila. Gani? Balik ba din sila sa ato, kay para makaupod man sila sa ilang nga pamilya man mismo, no? Yes. Muna gani, amo ni oras, ng alas 10 ka to na, curfew na gali, oh? Corpio na, alas 10-3 na, oh. Curfew na, no? Iba din ka pahimos ng gawaligya, balot man ay popcorn. Gana sila, pahibos sila? Gahimos sila, kalang ulit, ano sila? Puli na sila, oh. Oo, kaya alas 10 na nga daan, ang patrol na nagalibot na, oh. Okay. Ang patrol ka Station 4, ari na di sa MGC, ho? Kaya kami lang kay Police Major Charles Hever sa Station 4, no? Ara siya? Ara siya, monitor sa karon niya gabi. Ari di silang patrol, galiwat na sila. So, ang mga waligaan, dari si Small, ang gawaligya, dari sang mane, kagbalot, nahingos naman sa tubang sang parasapik. Kaya para aksyonarik nga hindi madakpan sang curfew. Delikado, no? Madakpan sang curfew. Pero dami nga pati maano, kay may bituon karon gabi. Basigil tagaan niya lang ta konsuelo pagka kagahon, basi budak ko niya man ako. Gani mo man nagali problema, may bulan man. May bulan, may isa ka bituon. Pero hindi naman kumpiyansa, kay nali malubag ang kumpiyansa, disgrasa. Kaya karon sa kagahon, dahil di ato mapaktal. May ara na balak surikin po ba na sa storm signal number 4. Sino nga kapila ito mga 20 minutes ago, i-declare nila storm signal number 4 na gidya. Okay. Ang mga part 13 ng Catanduanes to. Corteno. Kakaluluka na ya. Gani. Baskog na naguro kayo. Makakabula storm signal number 4 na siya. Sus. Ano yung sa aton dapat tula lang, no? Pangmuyo, nagkikita ka hindi maglasdas ang bagyo. Kay karaing, kakalaway. Amo gid nga bali na ano gid na apokol kagid kaga kunol gid ang urag mo kun mag-ulan ngirahan. Wa kagid may mahimo munong kagid mga kung mag-inulan kay hindi ka magkagwa. Hindi ka magkaladay, hindi ka madakay enjoy kay karaing, no? Karagot ang palibot, kalaway lang tawon kay basa-basa. Punong ka na lang sulod sa inyo balay, no? Mga bagay na kay speaking of ulan, at least subong nga mga panahon, ang isa doon ka concern nga naton, kaya ginagaarig talupangod, ang mga watcher naton nga makaluluoy sa Gosang Regional Hospital. Ginagaarig talupangod sa barangay 18 Liwat, no? Mugani. Ang barangay 18 sa pagmumuno ni Barangay Kapitan Madeline Diaz, actually, hindi ko nung inisyatibo, nagsugod gid kay nag-ayo si Bacolod City Mayor Evilio Lugardia, nangitaan sang lugar, bala ang mga watcher nga pwede nila matiniran. Pero kapag si Mayor Bing, basi may mga available drop, pwede tarkilahan, ha? Kaya para lang may matiniran ng mga watcher, dala nga makaluluoy sa gwa sang ospital, dala sa may mga butika ga standby. Ang tabok sa rekmera na sila kuno nga lugar kung tani daw lote siya nga motibo nila nga daw temporary shelter
galing kay Golpeada lang ko ay nagpasugot ang tag-iya. Nalimpyuhan ako rin ni Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Inalay na lang ko rin hindi magpasugot kay ang buto na nung rason aksyon ereka. Ang anong hindi pa pasugot? Ang tag-iya ay isang lote nga tiniran sang mga watcher. Oh. Bakante ang lote, lapad ang lote, way mega tiner, no? Gitiluan ni Kapitan Madeline kag sa Barangay 17, ni Kapitan Fabian niya, ay uli, why, hindi magsugot kay ang buto na nung rason kung ako hindi sila magsugot nga patiniran sang watcher dira, no? Ahay. Pinakabaskap nangita naman sila lain. Gingkantuan nila ang YMCA, di ba lapit sa Burgos? Oo. Ay di ba sila Canada? Oo. Pisubong way man niya face-to-face classes. So ginimo nila, ginayo nila, base markilahan bla nila aksyon ereka. Ati mayugid? Ang malikap galing, ay pagkakasimana, puro lang ko no do, wagid to pangasoryan. Wala na? Wagid. No? Sang ulihi, Why to nagapako kay kapang sekretary nila aksyon ereka sa YMCA, Oo. nga daw walang alang kay Goro Cup, do hindi kin magpasugot. Tiway naman to na dayon ang YMCA to. Dami to talaga kwarto kwarto na bala. Okay. Taga CR naman daw sa posible sulod kisang kwarto. Tapos sila kay Tiara na naka-install ang linya sa kuryente. May tubig naman, kailangan naman tani goro ni Kapitan ako sa syudad sang Bacolod. Tiway, isang uli, balikap doon ng alang, nakitubal bagyo, lapad mo taan, nagiging pamagi. Natubto ba ni Kap, dalaga si ikatatlo nga bangga sa may basketbulan sa Barangay 18. Ang ginabutan sa walang ng periyak, sinerek mga peryahan. Oo. Na may mga bulangan sa walang punta. Kitaya may bakante ito nga lote. Though private na siya, pero siya ang caretaker sa kabantay. Malikap ati, rigoro may lote. Diba? Nagbulig ang mga council, ang mga kagawad sa barangay. Din-install to nila ang canopy, ang trapal, ginpalibutan nila sa trapal ang palibot, gibutangan niya floor mat, no? Gibutangan niya floor mat, dinamit to kayo sa likod, may CR na bala, do, hindi ka mo sila katomtaong sa CR, butante may paliguan sila, nga kung sa oras ka na magkahigo nila sa lawas nila, may araman lugar. Kaya nagamaskap nga tinig to, try na lang, tub-tub nga duduman niya pagid, nga may ara, nagli si action nga 20 ka mga 22 ka mga folding bed. Ang 20 ni ka folding bed, doon naraman ko na sa una sa iya. Sa ato lang una, gid nga nag-accommodate sa mga pasyente dara, sa mga watcher dara. Tapos subong gamiton niya na lang gigamit ya, 12 ka mga folding bed, ang balit kay hindi kay go, kay gusto yung sundon, ang ginatawag nga social distancing. 12 lang gibutang ya, kay para masunod bed. Bago mga dalang folding bed, ang mas maayo nga may ara sila, gamiton nila, hindi na pagdalok sa iban. Nabala ko may mga additional, padala ko may padala na abing lugar, base pa lagi ko may mga gamit, bala? Eh, para ma-extend, kaya makomodar, bisan guro dala sa kalapad sang court nila, dala ko ma-convert nila, temporarily naman, no? Galing iti concern ni Kap, bala mo pumuluyo, bala dala niya, nga iban di nakulbaan, no? Iti, mga so dila sulod. Kaya ulit Kap, itsindiho lang anay subong, kay iti sila niya, kulang taon safe, kung according kay Kap, no? Kaya balik Kap ang mga watcher, wala kagay sulod sa ospital. Buto hindi na sa malaknan sa COVID-19 digto. Ang sa drop also barangay, according sa iya, may araw ng mga borders, kanina gawin bragit sa ospital, ginabaton man na, nga ang ospital, high risk yun, no? Kaya balik Kap, ini pang wala ga sulod sa ospital, nga hindi naton pagbatonan, bisan hindi sa ilang area, action erect, no? At least pasalamat na kay TRS Kapitan Yapon, madilindiya sa Barangay 18, nga bisan paano, tiga bulig sa isig katawo? Gani, ginakomoda, ginpaintindi, mga 21, no to kayo na? Ang ara-dara, dumilistahan, kundi lamang sa mga syudad mo. Kaya nga, kundi kayo ng coffee, ngari di Talisay. And then magsala may Talisay, doon may Tabaw, ang Tabaw Dulid. Tabaw, Valladolid? Oo, Dulid ding Tabaw eh. Ano pa rin sila yung listahan, kundi kayo naman, be. Ang listahan, 21 na sila. Pagaling ko ito kayo na may alas isa nga wala pa nakalista. Wala ko na nabi na ulat pa, may taga Sipalay. Sipalay City, Raman? Oo, Dulid. May taga Bacolod, taga Granada. Taga Dos Hermanas Talisay, may taga Bagoman, La Carlota, Nigaran, may taga Ilihan, Blas, Bago. Sa Bago City. May taga Cadiz. O may taga Palaka, ganito Dulido.
Palaka, Valladolid, tunggin kan ata sa igad bye-bye. May ari man diri taga Agisan, Himamaylan. na Mailan, Escalante. Oh, Ano ni man? Kabangkalan, Kabangkalan no? City. Andi ng barangay Alakaygan, gari man. Alakaygan, Hinubaan. Inubaan, Oh, Inigaran, sus, kalayo-layo ng mga lugar ba? di barangay Pakunan o Patunan, Patunan daw, ari na sa bago na guro. kag Tabaw Dulid. Tabaw, Valladolid. Okay. 21 ni kabilog tanan di sa kulistan nga nakuha kay na. Sus. Naman yung mga watchers pero ang balya madugangan pa ni. Madugan-dugan pa kayo. Lamo pa na guro ang ibanda sa gwa. Kay depende na sa kay ang matabo sa iba na bima process na magwa na sa ospital. Oo. Ang iba naman action na rekti, madugang masulod naman dara, dugangan naman na. No, balikap kani umigamba galing nga ilibre yon pag hindi na pagkaon bala. Oo. Balikap hindi na kanang pagkaon kay una-una na yung ilang shelter. No, kung ano sa pagkaon, ilagi na yung tululugan kaya di sila kabalog yung sa may ara na sila dra Manila. Puwerte kayo kalawang kapitan, no? Ganit na balikap hindi na yung libre nga pagkaon bala. Oo. Una-una lang ang lugar git nga matinira nila sa relek ka na. Oo. Importante, hindi sila mainitan, hindi mo sila maulanan kung magulan. Kasi, may bagyo nga daan sa bungo. Gani, amo to kaya bala nakitaan nyo bala nila, kag-even si Mayor Bing. Oo. Nakita na Mayor nga daw, ang sagwa dra daw Pilitensya, gitanan. Oo. Si, amo na gore, sang lihin na desensyon gid na ayo ya si Kap na madilin ngita sa lugar. Sang uli si Kap nakapangita gid gila yon. Damal ni Kap ni kina may panikiro kabalo si ano eh. Si ang galing si Mayor Bing. Okay. Na amo piling matabo aksurerek nga nakapangita na sa lugar, no? Nakita ko din si Mayor ari dito. Mayor? Bing. Subong gabi? Oo, pala naman Elsa. Ari pa din sila nagpa-picture sa I Love Bacolod. Ah, okay. Sa di na? Diri sa NGC. Sa NGC, harap na sila. Ari pa din sila, si Mayor Bing, Ma'am Elsa, Oo. si General Mel. Harap pa. Ari pa din sila. So, Karon nga gabi. Finally, may serious General Mill, no? Oo, kahit tito Thanksgiving nga ni. Oo. No? Ano yan, apa ba tinatanong sa si Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18? Sabat ko lang ang panawagan ni Mayor Bing na nagpangayo sa ako ng assistant nga pulpiti. Maayo po ang isa ka lugar dito sa YMCA sa Masudulano. Kay Pais pasang Barangay 18 ang YMCA. So ang natabo, nag-approach ako sa YMCA pero nag-approach sa YMCA na ilang ka nakitikan. So, pila na kanlaw subong Lunes na, sa Lunes sila kung ginisuganan na Lunes pa sila mag-meeting. Ang problema, kay may clue na nga daan ang sekretarya sa akon na muna, kaya kapduwa-duwa, hindi kita mo siguro maprubahan. Kay sa Cebu ko no, may amo mala natabo. Gambal ko, nagulat ko, wala pa man ko ni kabalo ni nga sa mga party ni sa bagyo ni nga maabot ni si Rolly, nagabot si no? Sa dalayon, kay ari sa Facebook, nakita ko nga ginaulanan sila, ginainitan, gatindugon, way na ganit mga siya. So, nagplano ako nga sa piyak dito nga site, ako man ang nagbantay, in-approach ko, na-approach sa hala ni Mayor. Nagsugot na, natinuan ko ang piyak, pero sakop ko sa Sambragay si Bintin, isa lang di kablak. Ang reklamo sang nila, wala sila nadlok sa tubig, kaya kabalungan ni sila, nga iling mga nagabalantay, way ni kasulod sa hospital. Ang ila, nadlokan sila, kay kuno, mga laini ng tao, hindi nila kontrolado. Kaya kam, sampol, kapitan ko sa barangay, balo ko may mga boarding house. Ang boarding houses, hindi mo na taga-3 makulod. Tingagin sa sulod sa atong barangay. Ang sitwasyon ba na dyan, daw gin-injustice mo niyang mga tao nga ni. So, ay kumatulogin kagabi ang natabo sa kahapon. Kay ila man na diretso kag namo pa nagapaulat na kanil sa Kapitan Fabian niya sa akon, na mabutang sa legal sin ko hindi na lang. Pagpaminsan ko kami, isa kang ikalupi, na ako man ang nagabantay sini. Part lang, bisan pila lang kabilog masid sa susugwa. Kagamulin, hapdan mo makita mo diri subong. Din butangan na sang ila folding bed. Kag ang amon nga palisi, katinuon lang, ara may ang ila nga mga distancing ng kid, ang gawi. Ikaduwa, ang aton nga
ila Casillas, ara da piso na. So, inaya nga mga bagay, lapit lang sila sa hospital, kapuan sila, tawagan natin sila, tapos nakabulig kita bala. Kabulig kita sa ila. So, amo na, why pa ni mabalaan ganito niyo, nga put up na po sila, plug-in post ko sila, actually, yung pagsugat ko sila after sang na-plaster ko na pagsugat ko. So, ipamaklan ko dyan sa Japan, para may patitid sila, linulyom, nagmablastar na sila sa insakto. Ang pinakabilog, ang ginakomodate. Ang kasubong, 21 patients na ang ilang mga pasyente, 21 mga bantay. Okay. So, nagkalain-lain, hari ang ilang mga address, Sipalay, Valladolid, Barangay Granada, Dos Hermanas, Bago City, La Carlota, Hinigaran, Barangay Ilihan, Bago City, Cadiz, Palaka, Valladolid, Agisan ni Mamaylan, Escalante, Talisay, La Carlota City, Kabangkalan, Barangay Alakaygan, Barangay Hinigaran, Barangay Tapunan, Barangay Patuan, Kagtabaw. Okay. So, bali ano matabo si Kap? Dari sila matiner, how about ang pagkaon? So, sa ila yung pagkaon, wala pa kami na iagin ng kahit sila na may maputyo sa nila, Oo. So, kami tiriya sa barangay, kung ano man yung mahatag namon, mahatagin kami sa ila. So, ang ako na yan, nga masil ko sila, kaya ito sa mga nagbigat nga una-una, dito medyo may arap ako foods. Pero, hindi naman din ako na na-absent, hindi ang ako pagbulig sa ila. Ang pila ka mga beds ang ginututan? Ang dila subong para nga may distancing, 12 beds kiti na, no? May distancing na siya. Ang iban, may dala na sila, daw, mo, kita mo, folding bed, may mga folding bed. May mga chairs ako, nga pwede mo na dila, basta distancing lang. Ang iban niya sa babaw sang folding bed, nakatulog man ang iban sa dalong, may carpet man. Ano ka sila nag-provide sa mga beds, sa inyo dabi mga shelter? Ako. Ikaw? Ako, kid. Oo, yung kabarangay nito. Kaya gidya ka barangay. Kaya personal ko. Ako na ang gamit. Ang inalabi ang bids na may anonimo sa amon. Ang effort sang pagbutang sang suga ang tubig. Ako yung mabayad. Pero ang sang bill, sang structure, ang akong kagawad. Tapos si kagawad, Herman Serbiano. Sila ng pastar, sila ng provide. Sila. So, pasalamatan ko na ang tanan nga job order na akon na kota, nagbulig kita nan. Nagbulig ka nan sa pagplastar. So, ang pagpaninlo, ang tanan nga pag-ano sang ilada nga mga facilities, tubig suga, akon. Ang ibang ang tanan da halos sa bed lang na ang may nag-donate sila. So, para na sa ila, total ko, may on and off naman na kay mapuli naman ng iban, sa buwas, ma-process, or ano na. So, kung may mga sulod, i-accommodate. Kung may ara ng yapon, hindi lang na siya makasunod, basta distancing lang. Pero kung magsubra, maayo ito sa ilang Dito na ito pa dito, wala ko yung nayang kay ara sila sa suite sa provincial hospital, kita ko na mas duwa nga diyo. Okay, so ang ako nang yan, na apira ko sa akong pumuluyo, maluoy kita sini nga mga tabo, kung kita abis sini sa ilang lugar. Ikaduwa, hindi kita ma-block ang COVID. Kaya na COVID, matabigadi sa barangay ta. Ini sila kasunod sa hospital. Samantala, ang atong pangabuhin sa barangay 18, hospital. Borders, taga-dire, ang ato lang mahalong lang. Amo lang ang ginayo ko nga kada isa sa ila, ma-disinfect, mabakal sa ilang mga habon para sa ilang hygiene. Kag mag-usal sa maayo, kag mapinlo na mga gawin sa barangay. Actually, kabatian si Barangay Kapitan, Magdalene Diaz, no? Ay, mayugid. Amo na yung reminders lang, kay nga hindi ba makulbaan ng taga-18, nga nagasulod na mga watchers, abala nga daw hindi pagkabigon nga lain action erect, no? Oo. Kaya siya balik ka, Bulik Kapitan Madalin, damo ano nabuligan niya. damo na gani, damo na gani, nga every time may gaabot pero nga bulig, amo na nga balik ka confidence kung bisan nila mo ni pag-ikaon ang kalibreng ilang pagkaon, kay halos everyday may nagadulong din sila pagkaon nga para makater sa mabuligan sila. Yes. Kaya mo na malikap nga doon, hindi pag subong priority nila, nga mo na nga sila ma-free sa pagkaon, una-una nilang plastaran, dala action direct, no? Kag iniiba lang gasto sa kuryente, personal, ni-cap ko na bala sa personal ko na mahalin ang gasto, dire ang ibayad. Kuryente, tubig, sa yan na yung personal nga kwarta, bala? Kasi ara da siya, kasi ka mga mo na makases action direct, hindi na covered ka barangay mo.
wala na yung pundo sa barangay, ti matabo sila dra, personal na nikapdra. Okay. Ang mga watcher isang regional hospital, dako gini pa salamatan, ilang kay Cap Madeline, Mandray. Oo. Especially pag ito ng ligad, no, sa masugod, dra nga concern dra sa hospital, nga gatineri sila sa may GOA Action Direct, no? Ano karon nga gabi sa gihapon nagpabiling ka namin sa Tupanyam po, mamulubog na ang panahon kung mo nagulan sining hapon. Pero diri sa ton kinakaptakan makita man aton nga jutay na lagi naman sa lakyan, no? Kada ba na nag-pull out na? May nakabiling din mga nagabote nga mga persona, pag is mayor kita mo sa aton nga ginapungkuan. Ay pa din sa karon nga gabi action direct, no? Okay. Ano karon na bantayan ang balikta, nagpatigay sa bypass operation ng aton mga kapulisan diri sa Bacolod, kembal nila sa mga tao duway na lang kay COVID-19. Ay tisingan kung din asta ang swerte nyo. Okay, may nakadakpan sa bypass operation sa mga otoridad. Pero sa totalan yung mga kausun tandaan ng isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tulawa sa mga paghuyang kung ang pagnubo sa autonomy function ang mahigko at kolon kagang hindi regular ang pagpagawa sa higko sa tulawa sa may dakong papel sa paggawa sa autonomy function ang dapat imon sipig lamang mga kaaksyon. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, unang sabado na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayo, salamat kay Aksyon John Diaz sa There You Have It. Interview kay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Congratulations kay Kap. Numero 1 ka mabinuligo ni si Kap Madeline Diaz. So, hindi yan makover sa konsensya ya, magtulok lang. Nga wala siyang mahimo sa mga nagahilira, ng mga nagabantay sang pasyente sa dalan ka. Lakson daw. Nagpaulan da kung kaysa painit man. Ay ho, kabudlay mga sitwasyon. Ang report na aksyon na John Diaz Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! may gabi nila kamay lang mag-monitor sa amigo ko kay Miller, si Kenya Cañete and family. Nagpaurok-urok is Toto Miller, si Kenya Cañete. Actually, Eric, greet ko ang mga FSA
Transcom driver gamonitor sa subong sa imo halong kamo sa pagbiyahe. Salamat gid, stay safe, God bless. Action Eric. Ang panamyaw halin sa kay Jinky Dagia Mirais Airheads. Mga kwan, mga FSA Transcom driver gli monitor sa aton. Salamat kita kay Toto Samuel Castillo Armita dira may gabigid, kay Police Major Jubel Sidela ang mapisan nga hepe sang police station number 1 may gabigid. Kag maayo lang nga pagpamati no sa mga K9 ni Major Sidela. Kapaurok-urok kita slaw. Nagabi dira sa kay Nong Romulo Batang. Si Manong Romulo Batang, ang driver ni Cap Bibing Noble. Aba, gapamati gisa ka nagapaurok-urok gisa pamati sa Action Night Patrol. Tanyaw tarang si pari Peter Cedric Auhiro, si Inday Pam sa apo ni paring Peter Cedric Auhiro, kay Kumarita Cherry Auhiro. Kay Homer Kahipo da, may lang nga paurok-urok da, pagpamati sa Action Night Patrol program. Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family, ara sila paurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol program. Pamyaw ta pamilya ko Sir Martin, may gabidra kay sa akon pamilya kag kay Sir Martin sang Kanlaondos, nagapaurok-urok kami kalag-kalag da siling ni Sir Jigs. Maninoy Maing ang kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion, mayroon nila nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi man sila maka paurok-urok pamati. Ay, puwerte. Sige. Dali lang. Kay ari ang ginahulat sa tanan. O, preparar ang inyo nga cellphone. Ari na kita sa SAP. Sa Action Radio, Bacolod. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ari, ginadahot ta kay Action JM, i-check ta nga linya kon nagabugtaw pa siya, kag kon nagaring ang iya sini nga cellphone. Kay kon nagaring, automatic daog siya 500 pesos. Bro, do katawhay pas pulis ni, no? Daog ka dayon 500 pesos. Puerte, no? Abe, check ta nga sini nga linya kon available ang iya sini nga linya, no? Abe. May kapidira kay Ibunibot Sir sang Germany kag kay Toto Leo Midel. Ba, puwerti. Paurok-urok. Ara, nagring. Puro senior citizen na ato mga winner, no? Kasi ang basta radyo, basta radyo, labang pamati. May mga edad na eh. Tipro iniyo, do, basi na tulugan ni Guru. Basi karalawa ni Guru sang tulog ni si Lola Esther. Huwag gitu, no? Tulugan ko si Lola Esther. Lola Esther, sa barangay Madaragan, bugtaw. Ti, anang bugtaw kung kwan. Sabi ba ito, Oliver, isa ng karing ba, liwat, itry tabi, liwat. May gabi nila kay Ibunibot Sir sa Germany, kay Leo Midel, no? Ray Jantan Bidalon, may gabigid, kay Dennis, Richard Tiboroma, mga energy fans club na tanda. Si John kag si Mrs. Pretty Mahilo, may gabigid, kag may lang nga paurok-urok. Tiwagi tsansa? Wagi no? Hello. Hello, may gabi. Yung gabi? Oo, si Lola Esther, ara? Ay, ako na. Hello? Yes. May gabi. Lola Esther? Sino ni Palio? Oo.
Congratulations. Ah, Oo, congratulations, may inugkalagalag ka na. Ikaw gila karong kalagon ko Lola Esther. ay, sino naman? Gapamati ka wala. Gapamati ko. Oo, ti sino gani ginahambal mo ginastorya mo subong? Si, ano ni? Sino? Abi Paktabi. Abi Paktabi. Hindi makapakot impakta ha. Natulugan ko din. Natulugan ko. Di siling ko gidaw, siling ko sinulula Esther gud gilalawan ni santulo guro nga. Ang garing cellphone niya ka. Hoy, ginasabat ang cellphone niya nga may kayuhan nga manugabot siya ni gabi. Te Lola Esther sa naging istorya mo karong gabi. Abi pa ina ang tingog. Ale pa. Abo ko tunog kay iko. Hinay-nayan ng radyo mo na Esther. Lola Esther imo sa resistor ni na yang kon. Sige ko nang gistorya mo Lola Esther. Si... Tang double disgrasya pang daogaw. Nakibot ko sa nakon ring sa cellphone kaya natulugan ko. Way kay karon pangalag Lola Esther. Tang tanang tananananan hindi ka pa hindi pa mag-gets Lola Esther. Oo. Lola Esther. Hello. Oo. Kilala mo ko hindi. Si Eric Magbanwa, guro ni. Very good. Nakabugtaw gyud man si Lola Esther. Ay, okay, nakibot ko, Bill. Nakiyungan ko. Siling ko kay Action Libre ka kay GM ko. Pa si Lola Esther kapila na mag-ring cellphone. Ni ko ba si kasabat ko ba si kung galalawan ni isang tulog ni Blau? Ay, oo, Bill. Sige, Lola Esther de la Paz. Lola Esther de la Paz, 66 years old, Barangay Madalagan. Congratulations, ha? Salamat. May 500 ka Lola, hulat ka sa tawag na namon, ha? Kaya ipadala na namon sa ang imo premyo para may pangalag-kalag ka, buwas. Ay, salamat. Tidyo lang, kalag-kalag. Salamat kid Lola Esther, good night. Good night. God bless. God bless. Thank you. Thank you. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Congratulations Lola Esther de la Paz. 66 years old, taga Barangay Mandalagan. Si pare John Solina pa niya. Pare, ako na lang tawag. Gila pare. Para madaog man ko. So, talaginis pare John Solina mo. Ako na lang pare tawag. Para daog ko ha. May gabi na kay Kumarita Ronalyn Solinap and Kids dira sa La Carlota City, no? Sa mga RJ Sol Roping Boys na. Sa monitor pa sa aton subong nga gabi. Pare John, may gabi dira si mo ha. Padayon lang ang imo sila nga pag paurok-urok. Hindi ka na diya pare John mag-intra, hindi ka diya ngayan. Ay, Berte, oh. Sige, ah. May arak naman na buwas, may mandaog naman na buwas. Okay, check na naman report na gikas sa ito sa mga correspondent. Una ta report live gikas sa masyudad sa Cadiz. By the way, aton nga interview kay Lola Esther de la Paz, winner naton sa SAP Saxo Radio Bacolod. Ginadulong siya sa Kalawan sa
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-check tayo ng report live gika sa Masyudad San Cadiz. Line number 1, Aksyon, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon, Roger, maayong gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa itong mga aksyon sa aton Aksyon Eric ng mga balita man diri sa may norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Na-identify na to Aksyon Eric ang bangkay nga nasapuan kahapon sa aga sa bahin sang Sinda Conchita 3 sa Barangay Paraiso Ciudad sang Sagay. Atong i-describe nga isa ka lalaki nga sa diin kita sang isa ka security guard sa Centro Lopez sa among higad sang tubo mga 20 metros nga tadalin sa highway. Kag nagasoksok sang yellow nga t-shirt, naka-short sang maong, naka-bonnet sang itom kag subong man naka-tsinelas sang itom. Okay. Ang among bangkay bisan pa kay na sa kudto sa aton man pagpakigangot sa kay Police Major Albert C. Wala pa niya po ma-identify pero siya nga hapon nakatigayin kita nga makakuha sa pila ka mga informasyon kaga na confirm nga ang among bangkay nakilala na pagiman sa iya sining bata sa nga biktima nga sa diin aton sinerek na istorya na interview naton nga bisan ato siya dito sa bahin sa Metro Manila. Ang inigali nga persona Aksyon Eric ang taga Ciudad sa San Carlos na ginabduct sa itong October 28. Kang duha tanan ka mga persona nga nakalunsay nakabonet sa tangyara sa isa ka bulangan sa isa ka barangay dito sa may Ciudad sa San Carlos. October 28 taga October 30 naman kahapon sa ginisya ang masapuan diri sa may bahin sang Hacienda Conchita 3 Aksyon Erika. Ang iya sininga bata nga si Ivan aton nga na interview para sa confirmation sa pagkilala niya o pag-identify niya sa iya sininga amay bisan pa ato sa dito sa Metro Manila matapos nga iya sininga nakita man ang napangitabo dire sa bahin sang Norte sang Negros sa Facebook at pagkatapos nag-connect at nga inisya ang nasendan dito sang picture sang iya sininga amay kag amo itong iya pagka-identify Aksyon Eric. Yari nga ito sininga na-identify ni mo imong papa. Yes, sir. Oo. Kisa malingalan sa imong papa? Erineo Gracia. Erineo Gracia. Aha. Mga pila mo edad ni Van? 62. Tagadiin mo po ni Samuban. Tagadiin mo ni siya. San Carlos, sir. San Carlos. Kung saan nga lugar San Carlos? Itsurigor. Itsurigor. O saan nga barangay? Barangay na, sir. Abot po ako sa sito sa saan nga lugar sa Dako. Okay. Barangay Itsurigor San Carlos. Sa mga muna kung magawa siya, di mo ako sigurado. Diyan may, mo, yung papa ko, wala niya. Diyan giyak ko na eh. Sir, giyak ko na yung papa, kuha sa ibang tao. Yes, sir. Mga kuriyan sa sir. Ha? Mga sir, hindi na ako, sir. Giyak ko na siya. Giyak? Ano sa mga tabo kong abduction? Ang abot namin report, sir, 28, October 28. October 28, i-abduct siya. Yes, sir. O, may kuha siya dito sa inyo, ha? O, sa mga nagkuha sa iya kung sa mga nagkuha sa bato ng mga na ikuha siya sa mga armadong tao, pa? Ikuha siya sa Bulaman. Sa Bulaman? Oo. Yes, sir. Di pa siya sa Bulaman. Baka na ito na wala na siya sa Pauli. Yes, sir. Yes, sir.
ikuha niya gabunit. Gabunit ang nagawa siya. Parang sila bumili ng manom. Di ako sa lugar ninyo. Ba't ko sa permission, pero ano po mo ako sa student? Okay. So, dagan ko na nagawa niya eh. Ang kuya na ko, dugma mo siguro ito eh. Di ka kayo okay. Ito ay natin informasyon ni mo karon kaya na magkakagagari ka rin sa Manila. Ito. Ito ay nagkatag mo informasyon ni mong upod. Ang gusto ni Papa. Okay. Si Papa niya ni mong, una man kita mo kay Papa. Ito na, nila kita mo pa. Okay. Ang mga nakikita sila, nakita yung balita. Yaman. Hindi na nagpapaligay, kita muna ng dalawa sa balita. Kita muna. Kaya dili man pwede nga makita ng nao. Kita muna. Pero ang ilang gibidahan, ang duminya ng Lilo Object. Okay. Yung pero yung nila na ating siya nililita na kapag bukuyog ng Papa na sabihan ko ng Papa na yung bukuyog niya yung doon kanang Lilo Object na siya. So, amo ina action erect ang pag-describe a bit sa upod sa iya sining amay at pagwa pagkantos bulangan na. Okay. So, amo man ang ginasok-sok sining nasapuan nga bangkay sa kahapon sa aga dira sa may kilis sa katuwa sa Sida Conchita 3 sa Barangay Paraiso. Pero ang picture abi kita bunan to na pero ginsendan siya sang itsura gid nga ang ara na sa punerarya. So gin-confirm niya nga iya gid ini amay. Kaya mo ini agin abduct sa tong October 28. Ano kunong motibo sini Action Roger? Wala siya kabalo pero ang pahayag man ni Police Major Angelo Hongko sa San Carlos City PNP nga wala man dito naka-record sa ila. Nga kay aton siya nga interview man dito pero sunod sa payag ni Police Major Mark Angelo Hongko. Wala ba ko dapat sila sila? Wala na sa resan ko. Ang naka-record nga ginabdak. Wala ba sir? Okay. So, wala sa San Carlos, wala siyang nagpa-record nga ginabdak. Okay. I-verify pa ni Police Major Mark Angelo Hongko kung ano gid nga kaso. Pero sunod sa kay Ivan Gracia, nga anak ni Ireneo Gracia, nga muli ang biktima, nga atagan na siya dito informasyon pagkadula sa iya sining amay nga wala na makapauli. So pagita ini sa na balita nga amo na nga may nasapuan nga bangkay diri sa may syudad sang Sagay. So buwas ang ila sining pamilya nga ari San Carlos magapadulong syudad sang Sagay agod nga maga-coordinate kagakwaon nila ang bangkay pabalik dito sa may syudad sang San Carlos sa Action Ereka. So, amo na, no? Kaligin, text mo na to si Police Major Albert C. May kataran sina kasi niya, sige, i-verify ko no nila. So far, wala pa guro mag-abot man ang pamilya kahit ang plano buwas pa man Action Ereka. Nakahunong karon sa isa ka punerarya man syudad sang Sagay ang ining biktima kag aton nga pamangkot man to ang imbalsamador bala la pahayag ang imbalsamador nga may igo sa ulo ini sa bala entrance sa likod sa may ulo kag naglapos sa may kilid ayon sa babaw sa dulunggan. Amo nang igo kag igo sang bala ang pilas sa sinisang nainabitan nga persona Action Ereka. Sa dugang naton nga balita, ginfailan kaso ang prime water diri sa syudad sa Cadiz. Hindi ba lang nag-take-over na sa Cadiz Water District at tumula si Iniro. Ginfailan sila kaso ni former Congressman Manuel Bibingpoy. Kad ang prayer diri sa pag-file sang kaso, amo nga i-terminate ang i-notify ang joint venture agreement sa tunga sang Cadiz Water District kag sang
Prime Water Infrastructure Corporation nga mo ang kompanya sa mga Villar. Ang napatuhoy nga kaso nga initi para gid sa area sa Prime Water Kalisutan District pero may mga persona kalakip diri sa respondent nga mo sa Jesus Pedro Saldiriaga nga sa kunana General Manager pero karon nag-retired naman kag gusto gani mag-board of director naman. Si Sergio Tabanaw mo ni sa chairman sa board of director, si Angelo Vargas nga karon amo na general manager nga sa una amo ni siya ang isa sa board of director kag ang isa pagit ka board of director si May Welly. Amo ni sila ang mga respondent ako dependents ni sa pag-file sang kaso. Ang ginsight dere ni former Congressman Manuel Bibingpoy kasi itong 1998 sang si Mayor Ediboy Barriela pa. Ang mayor may ara na existing nga contract kag may ara nga ginpermahan siya nga kontrata in between sa Cadiz City Water District ining perpetual right to use sang busak-busak spray nga ara sa properties sa mga poy nga gamiton ina magsiling ka perpetual right to use aton pa sa Mintras pero karon nakibot si Congressman Manuel Bibingpoy nga ang gin-take over ini sang Prime Water nga may kontrato kung may ano sila kontrata pero wala kuno ginapakita wala ba lagi na lagtan kung ano ginakaundan sa kontrata. So, sunod sa kay former Congressman Manuel Bibingpoy sa aton sila nga interview sa iya may katanan sini. Yes, I filed the case some contract, questioning the contract of Cadiz Water District with Prime Water. Ang amo niya contention is that my contract, my personal contract with Cadiz Water District, wherein I gave them perpetual right to use, is between the two of us, Cadiz Water District and Manuel Poy. And they cannot assign that contract to a third party like Prime Water. That's why gina-question ko ang ilang contract. I want that terminated. I want Cadiz Water District to operate it by themselves. Kaya mo na yan ginatag na itong perpetual right to use sa ila. So, gusto lingon ako nga may ara kontrata ka mo sa water district kaya kibot ka lang nga may nag-take over na karon. Yes. It's actually Prime Water that is running the show nga nagapadalagan subong sa aton water district. Kaya para sila the way margin sila nag-sapak natin pangayuan mo sila sang kopya sang kultata hindi mas lamagatag. Ipatawag sang sanggunian ang Cadiz Water District officers hindi ba sila mag-appear ma-appear sa padala nila yan Prime Water. Sang last year ginpamangkot si Saldariaga nga pwede kami kahatag pangayo sang kopya sang contract ginpangayo sang sanggunian naton ang kopya sang contract ang sapat si Saldariaga pabangkuton niya kung ano yung Prime Water, ay sinano nga klase sitwasyon nga ton. So again, ibo ni former Congressman Manuel Bibingpoy yung ma-file ang kasus korte para ma-obligar yung mga tao sa kay korte na magmando sa ilantad kung ano ang dapat ilantad dira. So muna siguro mga rason action erect. Subong ang Cadiz diyo mo tanong rason ni wala tubod subong tubig diyo. Sige, talo na tao tubig, Texaton, nga wala gikono notisya ang Prime Water. Nga wala sang tubod ang tubig sini nga gabi. Di kapon lang ni ginfile ang kaso sang aga sa ginpareceive ni mag-attorney Felix Guarnes, ang clerk of court sa RTC branch 60 diri sa may syudad sa Cadiz Action Erica. Okay. So, parte mo nga tumadulong report, may ginaulat-ulat naton ang pag-post ng pila ka mga detalye, wala may katanan sa mga nagpositive naman, dari sunod sa Cadiz, balita ng mera naman. Ang bato naton nga informasyon, confirm may number 10 naman ang sunerek nga COVID-related death. So, daw na dugangan naman. Ang report man nga malakdaw na merkado buhat sa mga establishmento, wala ina sa kamatuuran. Kay gin pamangkot na tumambir si Rivales ang market superintendent, wala sa kamatuuran, kundi nga magsige ang market. Kaya actually, itong na-lockdown nga module, itong gin-report naton, nagbukas na kasi
ang mga resulta sa mga tenants negative man. So, muna action Eric aton sila matulong nga mga balita kag mga informasyon gikan diri sa norte nga Batya probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa action, ini sa action Roger Gutim nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Salamat gid aksyon Roger Gotib live report gikan sa may syudad sang Cadiz. A report na aksyon Roger Gotib ginadurong si sa kaluman sang sa report na si Roger, dalawan ta sa Action Stepe Presquito, live report gikan sa may San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Action Stepe, may gabi, please kami. Yes, Action Eric. Isa ka nagluntad nga sunog diri sa may Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental sa isa ka panimalay nga so far sa karon giniimbestigahan pa sa aton nga Bureau of Fire and Protection ang tag-iya sini nga panimalay nga sabihin na mga pasado alas 9 karon gid lamang nga agabi kag dali nga nagresponde nga aton taga Bureau of Fire and Protection apang madali lamang nga napatay ining nagluntad nga sunog sa isa ka panimalay and so far portion lamang ini no so far gani nga karon na palayon pang investigation sa aton nga San Carlos Bureau of Fire Protection kon may mga faulty wires o kon nagalin bala ini sa mga sa kuryente o kon sa iban pagid no nga sa karon palayon pang gina-imbestigahan sa sini kag so far wala pa man nato nagkuha gid ang tarang nga impormasyon na gikan sa atong taga Bureau of Fire kay ila pag ginaimbestigahan kag kung sino ang tag-iya sa sining nga panimalay cause kung aton may bala Action Eric ining nga lugar diri sa Barangay 5 halos magkadikit-dikit ang ining nga mga panimalay diri no so gani nga sa karon Action Eric aton lang ina i-update ang dugang nga mga information sa sining nga nagluntad nga sunog sa isa ka panimalay dira sa nasambit naton nga lugar kag sa karon dugang palaton nga balita Action Eric ang so far ang peace and order diri sa Sudad San Carlos sa karong adlaw wala gid man sa mga dalagko and then aton naman nga COVID-19 update sa karon mangin stricto pagid ang aton nga Sudad sa San Carlos sila bina ang aton nga incident management team nga nagapatigayon sa sining nga pagbantay sa aton COVID-19 nga sa diin na nga nagataas ang amo nga mga kaso sa karon kag so far update nato ni Action Eric ang dugang pagid nga mga detalye kag impormasyon sa mga kung ano pa ang mga plano nila ni Mayor Renigo Estilo kay may ara kita nga nakuha nga information nga basi no mag-propose si Mayor nga ipag-lockdown ang siyudad sa San Carlos. Pang-atan pa ina-confirm action na Eric since wala pa man no nagatag sang final nga mandate o kon pagpatawag sa isa ka press con si Mayor Renigo Estilo kung matuod bala ini nga mga impormasyon nga aton nakuha sa iban nga mga aton man nga mga reliable source Action Eric. Sa nag-report rin diri sa siyudad sa San Carlos una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kay Action Stephen Presquito live report gikan dira sa masyudad sang San Carlos. Ang balita naman Action Stephen Presquito giradurong sa kaluman sang
Alin sa report ni Aksyon na Stephen, Percival Villamor may balosman nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival sa report, tapos kami. Mayong gabi aksyon na Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol alas 7 sining gabi Oktubre 31 2020 ang La Carlota Police Station nagkandak sa bypass operation dito sa may barangay RSB La Carlota City. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Colonel Junel B. Guadalupe, Chief of Police sang La Carlota City Police Station, upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit sang station na dakpan dire kag nasakuti ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Jeffrey Oterio E. Tilar. Jeffrey Otero E. Tilar alias Jipoy, pumuluyo sang barangay RSB La Carlota City. Nabaklan ini si Jeffrey sang ato na Porsche buyer sang isa ka hit-sealed transparent suspected shabu sang sinilang gid kagabi kag na-recover sa iya posisyon kag control action na Eric ang 7 ka hit-sealed transparent suspected shabu, bali 8 tanan ini ang na-recover sa iya posisyon kag control ang suspected shabu. Kag nabawi man ang tas nga ginbayba sa iya nga 500 piso kag ang Samsung cellphone nga keypad kag ang touchscreen nga cellphone. Kag inisya karon nagapangatubang sa pagbayula sang Republic Act 9165. Karon ini ang persona nga si Jeffrey Otero E. Tilar ara karon sa custodial facilities sang La Carlota Police Station. Report live gikan diri sa La Carlota Police Station ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat kit Aksyon Percival Villamor. Dugang ang takato sa Balita. Pagbalik nato sa ni report ni Aksyon Jan Diaz. Makatapos na sa ito importante mga pahibalo. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang di mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglan na hatag manggid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang ilang ang mga bayo do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabulakan balikan sa Action Jandia sa final report sa ato siling Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action dyan sa balikan report. Please come back. Arestado ang 3 ka mga persona sa ginkasa nga bypass operation sa mga kapulisan sa Police Station number 1 sa Nigla mga gabi sa bayan sa Purok Malipayon, Barangay 12, Sulad sang Bacolod. Ang mga nagkadagpan amo Sunday Daryl Escanuela alias Cano, 37 ang edad, residente sa Camellia Homes, Barangay Mandalagan, Sulad sang Bacolod. Salve Oloroso, 38 anyo, sang Purok Malipayon, Barangay 12. Kag si Rone Naval, 46 ang edad, residente man sang nahimnambitan nga lugar. Sino kay Police Major Javel Fidel, ang Station Commander sa Police Station number 1, sa doon pala nagsugod ang pandemya, may mga reklamo na nga nabaton ang mga otoridad nga may nakapat session dra sa isa ka common nga balay sang Purok Malipayon, Barangay 12, Sulad sang Bacolod. Wala Manila natigayon ang pagkasa sining anti-illegal drug operation kahapon, kita ni kagapon gini ang pinaka-target nila. Bagod nga malain ng tiyempo, nagabunok ang ulan. Karon nga adlaw, gin-tiyempohan ginila, kaging kasag yun ang bypass operation, kag nadagpan ang subject action erect nga si Daryl Escanuela alias Cano. Pagpahag rin ni Sidel, sa lugar mismo may nagapat session amo ni ining si Oloroso kag si Naval ang nagaduso sa illegal nga droga kag subject nila sa bypass amo naman ining Escanuela Action Ereka. Na-recover sa mga mismo nga bypass operation ang 16 ka mga gagmay nga sasay sa ginasispatsuan Cebu, 3 ka mga improvised tutor, 2 ka mga disposable lighter, 2 ka plastic straw nga ginagamit sa pag-scoop, 2 ka mga bamboo stick, 2 ka paris ng gunting, 3 ka mga coin purse, mga plastic sachets nga wala unod, kag isa ka 200 pesos nga maning marked money o kung baydo sa pagbakal sang illegal nga droga Action Eric. Kinabulumanta naman nagabugat 1.82 gramos ang na-recover nga ginasispatsuan Cebu
nga may estimated market value ng 560 pesos. Iring duwa ka mga nadakpan niya si Oloroso kag si Naval ang dalong crime laboratory aguri pa idalom sa drug test samtang iba naman yung recovery sa ginkasan nila bayan sa operation ang dalon man sa crime laboratory para sa nagkaigo ka disposition. Ang tatlo masakaan sang kaso sa maabot nga Lunes aksyon ko na Martes may kantanan sa paglapas sa lahiga na dumili sa pagupos ng magbaligya sang iligal na droga. Balita sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa Basiling Report live gikan sa ito sa Patrol 3. There you have it, ang kabuusan nga pagpangalaga sa Action Light Patrol Program Sabado nga edisyon. Liwat ini magabalik sa Lunes, same time, same station. Ato sa mga Patrol Unit Reporters in Action. Ang pangalaga ko sa Action Roger Gutib, Stephen Presquito, Percival Villamor, of course Action Jan Diaz. Action na nikiraw ato kapiloto sa Patrol 3 na Bada Patrol. News Center, Action Dale Salazar. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason. Backup kay Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Viking. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tuptub, Sabado, ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, nantis magtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.